o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo na kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panintugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan, kag balatyagon kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:31 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Maayong hapon syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok na kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz ining 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapangalagad kita sa kahanginan pinagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ang social development and humanitarian arm sa Archdiocese of Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapangalagad sa kahanginan ng programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyo alagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa liwat, maayong hapon sa atong tanan nga mga kaalagad nga nakatutok kag nagapamati sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kadar FM sa malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabaranggayan diri sa syudad sang Rojas, 16 ka mga kabanuahanan sa bilog nga probinsya sang Capiz kag sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Siyempre, nagapanamyaw man kita sa maayong hapon sa mga nakatutok sa aton nga live streaming, pinagi sa aton nga official Facebook page, ang Kasak, especially sa mga overseas Filipino workers, kag sa mga kaalagad naton all over the Philippines, maayong hapon mga kaalagad. Kamusta ka mo tanan mga kaalagad? Malamig kag medyo maginalumon nga mga panahon na na-eksperyahan siya natin diri subong sa syudad sang Rojas. Inibangod man siguro sa sining bagyo nga si Fabian nga gina-experience naton sa karon. Balo naton mga kaalagad ang pinakaulihing update sa sining bagyo nga si Fabian. Dugay-dugay lamang. Bago na ginatamyaw naton nanay ang mga nakatutok na sa aton di maka mga partes ng Pilipinas kag sang probinsya sang Capiz. Maayong hapon mga kaalagad. Today is Thursday, July 22, 2021. Sa sining bagong o new normal nga gina-experience naton bangod sa COVID-19 nga pandemya, siguraduhon lang naton mga kalagad nga wala naton ginakalimtan ang pagsunod sa mga ginapatuman nga safety protocols kun mga health protocols o kun mga public minimum health standards, ang pagsuksok sang face mask kag face shield, especially kung yara kita sa mga pampubliko nga lugar, kag subong man pag-obserbar sang physical o kun social distancing, panghugas sa mga kamot, kag always gid nga pagpang-disinfect mga kaalagad. Ang ini nga mga pahanumdom permigid nga ginahambal sa aton, especially sa Capiz Provincial Health Office, mga COVID-19 tips bisan pa nga yari kita sa new normal. Sa gihapon, wala pa natapos ang aton nga away batok sa COVID-19 kag diri sa probinsya sang Capiz. Masobra pa 400 ang aton nga active cases. Kag padayon nga nagataas o kung sige gihapon nga nagataas ang kaso sa COVID-19. Halong mga kaalagad, kag ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang sining estasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa sininga tinion mga kalaga, didulong ko sa inyo ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing status updates ng Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw, July 21, 2021, may aras ang na-record nga 12 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Sa karon, nagtaas na sa 404 ang total active cases o kun 8.01% sa kabugusan nga kaso nga 5,043. Kagahapon nga adlaw naka-record man sang 38 ka mga bag-o nga mga recovery so kung nag-ayos sa nasambit nga balatian kag nagtaas na kung naglabot na sa 4,373 ang total number of recoveries. Wala sang na-record nga bag-o nga napatay sa COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Kagahapon nga adlaw nagapabilin sa 266 ang numero sang mga ginbawian sang kabuhi. Sa liwat ang probinsya ng Capiz ang nakarecord na sang 5,043 ka mga COVID-19 Kasak cases. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakauling nga case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon nga adlaw nagtaas sa 78,961 ang total cumulative number of COVID-19 cases sa bilog nga Western Visayas matapos nga makarecord sang duga nga 629 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa karon may aras sang 10,964 ka mga total active cases. Samtang naglabot na sa 66,171 ang total reported recoveries matapos naman nga makarecord sang 851 ka mga bag-o nga recoveries kagahapon. 1,805 ang total reported deaths matapos nga makarecord sang 17 ka mga bag-o nga numero sang napatay. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa status update o kung sa case bulletin sang Department of Health, mga kaalagad, kagahapon nga adlaw naka-record sang 6,560 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Bangod sini nagtaas na sa 1,524,449 ang kabugusan nga kaso nga na-record sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nagalabot pa sa 47,996 ang total active cases matapos nga makarecord sang 5,364 ka mga newly recoveries. 32 naman ang na-record nga mga bago nga napatay bangod sa COVID-19 kag sa karon nagtaas na sa 26,874 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 na diri sa aton sa probinsya ng Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa sining mga tinion, ibaloon naton ang lakat sang panahon diri sa aton yung segment Bantay Panahon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa reports ng DOST Pag-asa, alas 3 kagainas ang hapon, nakitaan ang sentro ni Typhoon Fabian. Yara sa available data 505 km northeast ng Itbayat, Batanes. Nga may aras ang maximum sustained winds nga 150 km kada oras kag pagbugso nga nagalabot sa 185 km kada oras. Halos wala ini nagahulag mga kaalagad samtang may ara pa sang southwest monsoon nga nagaapekto sa kabugusan sang pungsod. Para sa forecast weather conditions sa mga lugar sang Batanes kag Babuyan Islands, maka-eksperyensya sang mga pag-ulan nga mayaras sang gusty winds sinitugas sang bagyo nga si Fabian. Mayaras sang posibleng flash floods kag landslides due to moderate kag kung kay sa mga mabaskog nga mga pag-ulan. Posible nga mayaras sang light to damage sa mga structures kag subong man sa vegetation due to moderate
to strong winds. Sa Metro Manila, Ilocos Region, Mimaropa, Benguet, Abra, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, kag Batangas. Mabatsaga naman ang mga monsoon rains sinitugas ang southwest monsoon. Posible man nga may flash floods kag landslide. Bangod sa mga laptang at mga pag-ulan kag widespread moderate kag kung kaysa mga mabaskog ng mga pagulan. Sa Western Visayas kag sa kabugusan sang Luzon, maka-eksperyensya sang cloudy skies with scattered rain showers kag thunderstorms sinitugas ang southwest monsoon. Posible man ang flash floods kag landslides. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, mag-eksperyensya sang partly cloudy to cloudy skies with rain showers kag thunderstorms sa gihapon tugas sang southwest monsoon. Pinakamataas nga temperatura subong nga adlaw na record alas 11 sang aga by 26.7 degrees Celsius. Samtang ang sunrise kagaina sang aga alas 5:37. Ang sunset naman karon alas 6:28 sa hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Nabatian mga kalagard ang mga balita kon updates na tuhoy sa COVID-19 kag sa lakat sang aton nga panahon sa akon nga pagbalik. Idulong ko naman sa inyo mga detalye sa mga nakalinyadan naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak special coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Sa mga luyag kang nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Anus Store kag Resource Center. Kasak Anus Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Ross City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa
0909-621-6650 or 0909-03-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ng ating mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita National, Vaccine Express ang opisina ni VP Robredo kag Subuan Manila LGU liwat nga nag-arangkada. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Balita Regional Provincial IATF nagpakamtang sang border checkpoints sa probinsya sang Antique. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa probinsya sang Iloilo, igapanagtag ang Janssen COVID-19 vaccine job sa mga LGU para sa mga priority Kasak groups. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita lokal, 30,000 doses ang Janssen vaccines nagabot na sa probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Samtang mga nabakunahan na sa Capiz, nagdagat na sa masobra 41,000. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Para sa Balita Kakaritas, Cardinal Advincula plano nga magtukod sa mga mission stations sa Archdiocese of Manila. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nag-aarangkada subong ang Vaccine Express para sa ukon sang opisines ni Vice President Leni Robredo, kapartner ang local government units ng Metro Manila. Ibaloon nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alaga John Ray de los Santos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot sa 1,684 ka mga individual ang natigayon nga makabaton sang ikaduwa nga dose sang bakuna batok sa COVID-19 kahapon nga adlaw pinaagi sa Vaccine Express nga inisyatibo sang opisina ni Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. nagpahamtang sa provincial border checkpoints sa mga banwa sang hamtik anini pandan kag libertad ang Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa iban nga balita mga kalagad, balita regional, balikan na natin ang balita na alagad John Ray para sa Vaccine Express ng opisina ni VP Robredo. Sa probinsya sang Antique, nagpahamtang sang mga border checkpoints ang Provincial Interagency Task Force. Bisan pa ngayara sa General Community Quarantine, bangod man sa pagbutang sa syudad sang ukon sa probinsya sang Iloilo sa Enhanced Community Quarantine. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alaga John Ray de los Santos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. nagpahamtang sa provincial border checkpoints sa mga banwa sang hamtik anini pandan kag libertad ang Interagency Task Force sang Antique. Suno kay Governor Rodora Cadiao, ang mga katapos ang kapulisan nga nagasiguro nga ginsunod ang mga protocols sa mga ginpahamtang nga checkpoints kaparehas sa pagkuha sang body temperature kag pahibalo sa rason sa pagsulod sa probinsya. Dugang pa sini, importante nga mabala ng purpose ng pagbiyahe sa probinsya
Bangod sa pagpalabi sa mga essential travels, nagadapat man nga kuwaan sa impormasyon ng mga biyahero agod nga mapasangka ng contact tracing system. Magluwas diri, gina-activate man sa probinsya ang courtesy border controls sa 18 sini nga mga kabanwahanan para sa malimit nga paghulag sang tawo. Ang probinsya sang Antique nga mayara sa karon nga mas relax nga general community quarantine kag liwat nga nagapanawagan ng lokal nga gobyerno sang padayon nga pagsunod sa mga health protocols kasubong sa pagsuksok sang face mask, pag-obserbar sang social distancing, kag pagpanghugas sang kamot. Sa datos sa Provincial Health Office sang Antique, mayara sang 420 ka mga aktibo nga kaso sa probinsya, samtang mayara nga 2,254 naman ang nag-ayo sa balatian, kag mayara nga 130 ang ginbawian na sang kabuhi. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo kag pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Kalaga John Reyes de los Santos, 88.1 Kader Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balikan natin mga kaalagad, balita national, nag-aarangkada na sa karon ang Vaccine Express o kuniwat nga nag-aarangkada ang Vaccine Express ang opisina ni Vice President Leni Robredo ka-partner ang local government unit sang Manila. Ibaloon natin ang detalye sang sininga balita sa report ni Alagad John Ray de los Santos. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot sa 1,684 ka mga individual ang natigayon nga makabaton sang ikaduwa nga dose sang bakuna batok sa COVID-19 kahapon nga adlaw pinaagi sa Vaccine Express nga inisyatibo sang opisina ni Vice President Leni Robredo kag gobyerno lokal sang Manila nga pagpamuno ni Mayor Isko Moreno Dumagoso. Kalakip sa mga nakabaton amo ang mga drivers ng tricycle, pedicab, subong man ang mga delivery driver nga una nga naatagan sang first dose sang bakuna sa una nga rollout sang Vaccine Express sa tinalikdan nga bulan sang Hunyo. Magluwas diri nakabaton man sa pila ang mga pumuluyo nga wala makabaton sa gintalana nga schedule agud magbaton sa ikaduwa nga dose sang bakuna. Ginpasalamatan naman sang opisina ni Robredo ang tanan nga nagbulig agud matigayon ang nasambit nga programa nga ginlakipan sang opisina ni Mayor Isko, Cultural Center of the Philippines o kunang CCPA, OB Express, Integrated Waste Management Incorporated, Aboy Teas Equity Ventures Incorporated, Ramesh Trading Corporation, Equilibrium and Corv Collaborators, GCI Manila, Pioneer Adhesives Incorporated, Frutas Smart Communications kagang Angat Buhay Partner. Kalakip man sa nagpalabot sa bulig kag suporta mo ang Coast Guard District NCR Central Luzon, sing Coast Guard Station Manila 52nd Engineer Combat Battalion kag 51st Engineering Brigade sa Philippine Army kag mga volunteer vaccinators kag encoders. Sa matandaan sa katayuan nga mabuligan ang gobyerno sa ginapatigayon nga vaccination program, gindihon sang nasambit nga opisina ang inisyatibo nga magasuporta sa mga lokal nga gobyerno agud magpaabot sa pumuluyo sa mga bakuna pinaagi sa pagtukod sa drive-thru vaccination side. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo kag pagserbisyo sa tawo ini si Kalaga John Reyes de los Santos para sa Kader FM 88.1. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa probinsya sang Iloilo nga nakabaton sang pinakamadamo nga allocation sang Janssen COVID-19 vaccine jobs igapanagtag sang lokal nga gobyerno kung sa probinsya o kung provincial government ang mga ini sa local government unit para naman sa mga priority group. Sibalaw nato ng dugang nga detalye sang sininga balita sa report ni Alagad John Rafael Fabrigar. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Plano nga igapanagtag sa mga lokal nga gobyerno sa probinsya sang Iloilo ang kapin sa 80,000 doses sa bakuna nga Janssen COVID-19 jobs. Pinakadako nga lokasyon sang nasambit nga branch sa bakuna sa Western Visayas. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr. natapos na ang pagsinapol sini kaupod ang Provincial Health Office or PHO kag mga Municipal Health Officers or MHO sa pagplastar sang lokasyon sa mga kabanduhanan. Pagasundon sa gihapon ng Vaccine Priority Framework sa pagpanghatag
maghatag sa bakuna nga amo ang healthcare workers or A1, senior citizens or A2, kag persons with comorbidities or A3. Ang Johnson vaccine sa Johnson & Johnson isa ka single-dose vaccine. Rason nga suno kay defensor, mas mapadasig pagid ang rollout kag vaccination sa probinsya. Sa 289,900 jobs nga ginpain sa Region 6, ang probinsya sang Iloilo ang nahatagan sa pinakadako nga lokasyon, samtang 70,000 doses ang nabaton sa Negros Occidental, tig 30,000 doses ang mga probinsya sang Capiz, Iloilo kag Bacolod City, 25,000 doses para sa probinsya sang Antique, 15,000 sa Aklan kag 5,000 doses naman sa probinsya sang Guimaras, samtang 4,900 doses naman ang ginpain nga vapor stock. Matandaan nga una na nga gipauntat ang pag-roll out sang nasambit nga bakuna bangod sa mga reports nga pila sa mga naturukan sini ang naka-eksperyensya sa blood clots apang napamatud-an man sa sandig sa pagtuon sang US, South Africa kag European Union nga manubo lamang ang porsyento sa nabakunahan sini ang nakakuha sa nasambit nga side effect. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kader FM. Special coverage. Kasang Special coverage. Samtang sa balita lokal, nabato na sang probinsya sang Capiz ang 30,000 doses sang Janssen vaccine so kung Janssen COVID-19 vaccine jobs nga ginhatag gikan sa COVAX facility. Para sa detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special coverage. Kasang Special coverage. Nag-abot na ang kapin sa 30,000 ka doses ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccines nga Johnson sa probinsya sang Capiz kagahapon nga adlaw. Personal mismo ang ginbato ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras kag Provincial Health Office Head Dr. Alex D. Nolasco ang mga nasambit nga mga bakuna nga gikan sa COVAX facility. Suno sa impormasyon sang provincial government, ang mga nasambit nga bakuna ang sabat sang nasyonal nga gobyerno sa paghinyo sang gobernador sang suporta para sa padayon nga vaccination program sa probinsya. Gilayon naman ini ginpahamtong sa storage facility sang Capiz. Target sang gobyerno nga mabakunahan ang 30,000 man ka mga individual bangod ang nasambit nga bakuna isa ka single shot vaccine. Samtang dako naman ang pagpasalamat sang gobernador sa wala untat nga suporta kag bulig sang gobyerno nasyonal sa Capiz. Santo sa datos sang Provincial Health Office, naglabot na sa 110,908 doses ng COVID-19 vaccines ang nag-abot sa Capiz, samtang 22,108 na ang fully vaccinated o nakakompleto na sang bakuna batok sa COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasang Special coverage. Kasang Special coverage. Samtang dugang nga balita lokal, nagdangat na sa masobra 41,000 ang nabakunahan sa COVID-19 vaccines diri sa probinsya sang Capiz. Ibalaw nato ng mga detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Baldos. Special coverage. Kasang Special coverage. Naglabot na sa masobra 41,000 ang nakabaton sang bakuna batok sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa probinsya sa Capiz. Sandig sa datos sang Capiz Provincial Health Office sa kabugusan nga target nga 544,670 population, 41,505 na ang nakapabakuna sang first dose, samtang 22,108 sa nasambit nga numero ang nakakompleto na sang duha ka dose sang COVID-19 vaccines. Sa update sa Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw, 8% sang target ang nakapabakuna sang first dose, samtang 4% pa lamang ang fully vaccinated. Dugang pa sa report, 455 ka mga bagong nga bakuna ang na-deploy. Dugang pa diri nagikan sa siyudad sang Rojas nga may 10,414 ka mga individual, Banwa sang Pontevedra nga may 2,721 kag Banwa ang Tapaz nga may 2,246, ang tatlo sa may kamadamo nga nabakunahan sang COVID-19 vaccines. Padayon naman nga nagapanawagan ng mga kabanwahanan sa mga pumuluyo nga magpabakuna para sa dugang proteksyon sa COVID-19 nga balatian. Samtang naglabot naman sa masobra 110,000
ka mga bakuna ang nabaton sa probinsya sing Capiz gikan sa nasyonal nga gobyerno lakip ng pinakauli nga nag-abot nga amo ang Janssen sa kumpanya nga Johnson & Johnson's. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorin Balgos 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang para sa balita Caritas, plano nga magtukod sa mga mission station sa Archdiocese sang Manila si Jose Cardinal Advincula kaparehas ang ginaobra niya diri mga kalagad sa Archdiocese of Capiz. Sibalo naton na ang detalye sa sining report sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigara. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa tunga sa pagkabalaka sa gintugyan nga panibagong nga misyon sa simbahan bilang ika-33 nga Arzobispo sa Manila, nagapati si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa bugay nga bulig gikan sa Dios para sa dako nga paghangkat sa pag-alagad. Sunod sa bago pungkong Arzobispo nga pisar may pagkakangawa inisang unang nga mabato ng bagong nga katungdanan, nagapabilin sa gihapon ng iya magapag-on nga pagtuo sa Ginoo kag nagapati nga hatagan inisang grasya nga iya kinahanglanon agud matigayon ang mga responsibilidad bilang manugtatap sang panong. Sa matandaan, Hunyo 24 sang opisyal nga nagpungko ang nasambit nga kardinal sa Archdiocese sang Manila nga may 350 ka mga pari, 89 ka mga parokya, kamasobra sa 3 ka milyon nga mga tumuluo nga Katoliko. Nagpalabot man inisang pagpasalamat sa tanan nga mga tumulo kag mga pari sa Manila bangod sa mainit ka pagbaton subong man ang pagkilala sa iya matapos ang pagpangalagad sini sa Diocese sang San Carlos kag Archdiocese sang Capiz. Sa karon, amat-amat man nga ginabisita sang kardinal ang nagkatuhay nga mga sakop nga mga parokya agud hibaluon ang mga problema nga nagakinahanglan sang gilayon nga sabat. Ginatunaan man ni Cardinal Advincula ang pagtukod sang mission stations sa Manila ukon pagdihon sa mga magagmay nga simbahan sa komunidad. Nagapati man ini nga madamo sa mga bata pa nga mga pari ang mahimo hatagan sang responsibilidad sa mga parokya bangod man sa ilang nga mabinungahon nga pag-alagad sa mga tumuluo. Si Cardinal Advincula ang kilala sa iyang advokasya sa pagtukod sa mga mission stations kag mission schools. Sa San Carlos, 3 ka mga mission school ang gintukod sang Cardinal sa mga malayo nga banwa, lakip na diri ang Our Lady of Peace, Our Lady of the Mountain, kag ang Our Lady of the Lake. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang mga balita subong adlaw sang Huwebes petsa 22 sa bulan sang Hulyo tuig 2021 nga gindulong sa inyo sang 88.1 Kader FM correspondent. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras nato mga kaalagad, alas 5:05 na sa hapon, kag kutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, sa aton nga Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., Station Manager Reverend Father John Dave Ibalia, kag sa mga Technical Directors Engineer RJ Borja, kag alagad Mingming Wego, kag syempre sa aton alagad aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ni sa alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak